Kapuso sa Negros Occidental naman, idaw nga nadula patay nasang nasabuan matapos ginsunog sa Kabangkalan City. Yaring balita nga itong gintutukan. Abril 18, sang uli nakabanding ni JB ang hinugtanan niya si Joker, isa ka mixed breed nga ido. Naanad na ko rin ini nga masami nagapaamulya sa mga kasiringan si Joker. Pero, Abril 19 sa hapon, nasapuan si Joker nga wala na sa kabuhi kag may mga paso ang bilog nga lawas matapos ginsunog sa ugsaran mismo sa iya kasilingan. Anya kulang na isa ang ido sing aga na, and then di papangita siya ni Arnold until maghapon. So iba si kita mo ang ido namon, kaya napangita siya ni Arnold yung entire day, ang balik din sa batin sa Arnold niya. Ay, naling imo to ido ang ginsunog ko. Nga ang ido ar dito sa kalayo, gila palapitan yung ido ar sa kalayo, din pull out lang sa kalayo dayon. And according naman sa iya nga interview, ginsunog ya, it's because he don't have enough time nga magkut-kut pa kay tungod may laktan siya. And sa sininga video, mabatian nga nagrepensa ang kasilingan ni JB nga si alias Romeo nga patay na nga daan si Joker antes niya inigin sunog. Apang hindi kumbensido si JB. according to his claim, sir, nga ang body daw sing ido is baho na, kagabloated na. So, sa amon, sir, it will still remain questionable ang cause of death sing ido. Nga wala mo na lang kami gipabalo nga mga tag-adi or ari maging caretaker. At least tagaan proper burial ang ido. Natala nga dalaon sa pamilya sa isa ka pribado nga veterinary clinic ang bangkay sa ido para ipa-autopsy. Desidido sila nga magpasakas ang reklamo bato kay alias Romeo. Regardless, ginsunog siya of cruelty na siya dayon. Ani, ginubo or nangita dalay kung sinong owner. Number one, hindi niya acceptable kung magpatay na sa dogs and cats, ay iritang na sunugon. Nasaad sa Republic Act No. 8485 ukon Animal Welfare Act nga ginamyandahan sa Republic Act 10631 nga ang pagpangsunog sa sapat isa kasahay isang animal cruelty, pagmaltrato kag torture. Adrian Pretos, 1 Western Visayas.